Kagyari naman ang mga pampagood vibes namon para sa inyo sa siningang weekend. Nakahibalo ka mo bala nga may mga lulubngan o kon patio nga mga tourist destinations? Sa Bacolod, nakahibalo ka mo bala nga ang ining patio sa tungasang dalan ang ginkilala sadto sang Ripley's Believe It or Not kag sang Guinness World Book of Records kay inikuno ang nagaisahanon nga patio sa kalibutan nga yara sa tungasang dalan. Kag nakahibalo man bala kamo nga parte pa ini sadto sang Bacolod Public Cemetery kag nakahibalo man bala kamo nga sa Talisay City may masobra 6,000 ka mga soldado ang nalubong sa isa ka hill kag ining nangin isa na ka tourist destination. Lagawon tay ni tanan buwas sa tripping ni Ruming. Sa Sunday naman sa Baganihan, aton kilalahon sa kaanay Children in Conflict with the Law. Sa lamharon niya nga edad, pabalik-balik na siya sa Social Development Center. Nagdako siya sa karsada. Pero sa bulig sa non-government organization, nga mong nagsapupo sa mga sweet children, natuytuyan siya sa matarong nga alagyan. Karon, isa na siya sa mga canine unit hunter nga magaserbe upod sa kapulisan para mapasiguro ang matawhay kag malino nga pagdumdum sang pista minatay. Aton siya kilalahon sa Baganihan episode sa Domingo.